Ini ang Digicast Negros X, ang top 10 ng mga balita sa Negros Island region. Ang amon ni kadulong sa inyo, kagyari natin ng mga top stories of the day. Today is May 21, 2026, Huwebes nga adlaw. Tatlo ka mga bangkay sa mga napatay sa Toboso encounter, ipakalkal sang pamilya. Plaza sa Bacolod, butangan sa Blue Guards, sumugod sa bulan sang Hunyo. Salakyan nga nalagyo sa checkpoint, nakuhaan sa kapinto nga sa milyon ka pesos kabalor sa smuggled nga sigarilyo. 40% sa mga konsumidor sa BACIWA Prime Water, wala sang 24/7 nga supply sa tubig. Kag sa good vibes, Digicast Products sarang karon mabakal sa World Trade Center sa Pasay City. Kinatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, renters ang isa ka salakyan nga ibulbado sa isa ka gas and go incident sa Bacolod City. Gindagdagan sang 3 ka bulan nga suspension sa iya ka driver's license. Insuspend sang Land Transportation Office Negros Island Region sa sulod sang 3 ka bulan ang driver's license sa isa ka persona nga nagpasugot nga imaneho sang tawo nga wala sang driver's license ang iya ginrentahan nga salakyan. Ginsiling ni LTO-NIR Regional Director Jack Punlo, nagrenta sa salakyan ang nasabit ka persona kag iya inigid pahulam sa iyang amigo nga wala sang lisensya. Ang nasabit ka salakyan nangin imbolbado pa sa gas and go incident. Sa tinalikdan nga bulan kundiin nagpatugo ang driver nga wala sang lisensya sa gasoline o nga wala sang lisensya sa gasoline station sa barangay Takuling sa Bacolod City kag pagkatapos ini siya ang wala nagbayad kag nagpalagyo. Sa number 9, mas may komportable na karon nga lugar nga tiniran ang mga nagatransaksyon sa BIR office sa Bacolod City. Sa pagitka building, natala na ang ipatukod sa amuman nga compound sa barangay Takuling. May report sa Richard Caballero. Kung sang una, nagakainita ng mga taxpayers nga nagalinya sa Bureau of Internal Revenue District 77 sa Bacolod City, sa karon, may pasilungan na sila bangod opisyal na nga gininagurahan sa BIR ang Taxpayers Lounge kag multipurpose hall kainas ang aga. Ang ini nga hall ang magaserbe nga waiting area sa mga taxpayers samtang nagahulat sang ilang mga transaksyon. Fully air-conditioned man ini. Mas komportable nga tiniran samtang nagahulat, ilabi na sa mainit nga panahon. Ang purpose ng itong hall na ito na inopen natin is because una-una is to give comfort sa ating mga taxpayer kasi nga when I came here last 2024, napansin ko nga yung mga taxpayer nag-aantay lang sa labas and then mainit, tapos canopy lang ang nakalagay. And then, buti na lang sa tulong ni former Congressman, now our City Mayor Greg Sataya, nagkaroon tayo ng ganitong extension ng building. Diri man pagahiwato ng mga seminars nga patigayunon sa BIR para sa mga empleyado kag sa mga taxpayers. Sarang ini maka-accommodate sa masobra 300 katawo. Masobra sa 6 milyones pesos ang gimpain sa BIR para sa pagpatukod sa sininga pasilidad. Bali, pwede nating hatiin yung lugar kasi nga malaking lugar so pwedeng hatiin natin. Yung portion na nakalahati sa taxpayers waiting area, then kalahati naman dun sa mga magsiseminar. Ilan po yung capacity? Ang capacity nito kasi from there to palagay ko it will accommodate 300, more than 300. Kadungan sang inaugurasyon, gimpatigayon man ang groundbreaking ceremony sang 8-story regional office building sang BIR Region 12 Negros Island Region. Sa sulod sang compound sang BIR sa barangay Takuling sa Bacolod City, ipatukod ang ini nga building. Masobra sa 525 million pesos ang pundo nga gimpain sang BIR para sa sini nga pasilidad. Kag target ini matapos sa sulod sang 3 ka tuig. Breaking, blessing and groundbreaking for our future 8-story regional office building para mas makaserve kami sa aming taxpayers, mas ma-convenient na ang pagpunta ng taxpayers at saka kami mga empleyado, better service to the Filipino people. Na yung survey, no? Tapos the project is slated to be finished in 3 years, but
hopefully, before the 3 years would come, you would be able to see already the state-of-the-art modern 8-story office building of BIR, Revenue Region 12. Kung tigayon na nga mapatukod ang ini nga building, Bacolod City na ang mangin sentro sa tanan nga transaksyon sang BIR. Richard Caballero para sa Digicast Negros. Sa number 8, isa ka salakyan na nalagyo sa isa ka checkpoint sa Bago City pero tigayon nga na-intercept sa otoridad kag nakuhaan sa may kapin sa tunga sa milyon ka pesos ka balor sang smuggled nga sigarilyo. Ginparahan sa katapos ng Bago City Police Station ang puti nga Toyota Revo sa isa ka checkpoint operation sa National Highway sang Rafael Salas Drive sa Barangay Balingasag sa Bago City pasado alas 2:45 kainasang kaagahon. Apang imbis nga magpondo, nagpadasig pagid sa pagpadalagan ang driver sa salakyan kag nagpalagyo. Nagpatigayon sa hot pursuit operation ng kapulisan kag na-intercept ang salakyan sa highway sa Barangay Pakul sa Bago City. Sakay sa among salakyan ang mag-asawa nga taga Binalbagan. Silang halin sa Bacolod City kag padulong sa sur sang Negros Occidental. Sunod sa Bago PNP, napaslawan ang driver nga magpakita sang valid nga lisensya kag dokumento sang salakyan. May nakit-an man ang mga pulis nga mga karton sa sulod sa salakyan kag ginako sa mag-asawa nga may mga unod ini nga mga sigarilyo. Nakuha sa ilang 23 ka mga boxes ang illegal nga sigarilyo nga ginabulubanta nagabalor sang 460,000 pesos. Detain karon sa Bago PNP ang mag-asawa kag kaso nga disobedience to person in authority ang ipasaka batok sa ila bangod sang ila pagpalagyo sa checkpoint. Ginsiling ni Police Lieutenant Colonel James Tatayan Jr. Hepe sang Bago PNP nga mag-coordinate sila sa Bureau of Internal Revenue angot sa disposisyon sa mga smuggled na mga sigarilyo. Based sa inyong investigation, sir, diin naghalin ang mga boxes ng cigarettes, sir? Wala pa rin, ma'am. Sige-sige kasi ang mga to, hindi pa wala ginaga ako kung din halin. Pero Bacolod lang naman. Tapos supposedly, diin nila daw i-transport or i-distribute, sir? Going south. Hindi pa namin malaman, ma'am, kung taga saan sila. Pero mostly, ma'am, going south. Hindi napacheck ko pa, ma'am, eh. Taga Binalbagan sila. Tuloy may ginabagsakan man gid sila sa Binalbagan. Sa number 7, naglabot naman sa may kapin sa 5 milyon ka pesos ang balor sang smuggled sa giyapon nga mga sigarilyo ang tigayon nga nabalabagan sa Dumaguete Port suno sa otoridad pati ukay-ukay wala ginpalusot. Nagdangat sa 5 million pesos ang balor sa mga smuggled nga sigarilyo nga na-intercept sa otoridad sa Dumaguete City. May kapin man sa 600,000 pesos nga balor sa mga ukay-ukay ang naupod sa smuggled nga mga sigarilyo nga shipment. Ang inugpo nga puwersa sa Bureau of Customs, Coast Guard District Southern Visayas, kag Port Police na naka-intercept sang shipment sang smuggled nga mga sigarilyo sang Jacos Transport sang kahapon sa Dumaguete Port padulong Siquijor. Ang rolling cargo ang gin-inspect kag dito na tukiban nga mga kontrabando gali ang ginhold ini sa puerto. Pasakahan sa kaso ko na matumod ang mga persona nga sa likod sang sining nga shipment. Nangin sunod-sunod na ang pagka-intercept sa otoridad sa mga smuggled nga mga sigarilyo sa Negros Island region. Sa number 6, isa ka na miyembro sang RPA-ABB ang patay sa pagpaniro sa banwa sang Binalbagan. NPA nag-ako sa krimen. Multiple gunshot wounds sa ulo kag lawas ang naangkon sa lalaki nga anay miyembro sang Revolutionary Proletarian Army Alex Bungkayo Brigade matapos gintiro sa Purok Vanda, Barangay Santol, Banwa sa Binalbagan, Martes sang gabi. Nagwa sa investigasyon sa Binalbagan PNP kagikan sa inom-inom ang biktima kag papauli nagikan sa proper sa Barangay Santol pagkadto sa Purok Vanda sang siya ang ginbantayan sang suspek kag gintiro sa makapila ka beses. Nalagyo ang suspek sa nabukid nga bahin sa Barangay Santol. Na-recover sa crime scene ang anong ka mga empty shells ng .45 caliber. Sunod sa kay Police Captain Jolan Vinson, ang hepe sa Binalbagan PNP, nag-oobra bilang manog-uling ang biktima kag wala inisang anuman nga record sa barangay. Sa isa ka statement, ginako sang Romeo Nanta Command sang New People's Army ang krimen. Ila ginaligar nga asset sang Army ang biktima.
Sa number 5, natigayin ang pinakaunang nga public hearing para sa Negros Bulk Water Supply Project sa Malugo River sa Banwa sang Ibi, Magalona. BC Alcalde sang Banwa nagasiling nga kung ano ang panindugan sang pumuluyo, amo man sina ang panindugan sang Banwa. Sa Barangay San Isidro sa Ibi, Magalona, ginpatigayan ng public hearing sang Miyerkules, Mayo 20. Sunod sa kay Vice Mayor Marvin Malacon, madamo ang nangin palamang kutanon nga kinahanglan sabton sang project proponent. Gani sunod sa iya, mas maayo nga may ikaduha pagin nga round sa public hearing. Nahangpan niya nga dako ang mabulig sang proyekto sa pumuluyo pero ang mga concerns dapat man mahangpan sang pumuluyo. Ang Environmental Management Bureau NIR ang nagpatigayon sa public hearing. Sunod kay EMB Director Vicente Los Bañez, ang environmental protection, water resource management, kag ang potential socio-economic impacts ang host community kag mga adjacent areas na lakip sa mga gintalakay. 16 million liters per day ang tuyo nga ma-source gikan sa Malugo River. Isa sa mga pamangkot suno sa EMB ang epekto man sini sa supply sa tubig sa area lakip na sa watershed kag epekto man sa agrikultura. Gintalakay man ang distribution arrangement kag long-term financial sustainability. May isa ka LGU sulo sa EMB nga nagpabutsyag sang ila sini nga reservation kag naghingiyo sang separado nga public hearing. Suno sa EMB, nasabat man sa mga tiglawas sang probinsya ang mga ginahaboy nga pamangkot paagi man sa Environment Impact Statement kag mga supporting studies. Ang public hearing ang kabahin sa mga requirements sa pagkuha sang Environmental Compliance Certificate nga isa sa mga kinahanglanon para matigayon ang proyekto. Ako niya suggestion, you need to have around 2 here in public plaza. Kag ang tunggi pamangkot sang pumuluyo, i-address nila. I-address na ito. Karon, I want to be transparent. At the end of the day, I understand this project, dako gini mabulig sa pumuluyo. I understand. Pero dapat ang tanan nga concern, dapat maintindihan sa pumuluyo. Purpose ng hearings mo to come up with an ECC? Yeah, to come up the ECC, of course, and then mag-gather natin enable kung may mga nag-oppose ini or wala. So that is the requirements ang processing sa aton nga environmental compliance certificate prior kami mag-issue sini. So dapat may susunod ang Rono ang barangay. Yeah, of course, may aragid sila Rono or zoning pagedo zoning. Ano posisyon sa barangay sa Malugo, sir? So para mo nang gina-workout ni Kwan, ni-workout pa ni province, no? Mga dito ang mga nakam up na mga questions i-resolve na ni province bago kita mag-proceed sa next na public hearing. Sa number 4, mga 40% karon sa mga konsumidor sa BACIWA Prime Water ang apektado sa paglubo sa water supply. Sunod sa kay Engineer Michael Soliva, ang OIC Manager, as of May 19, 90 million liters per day ang total nga supply sa BACIWA Prime Water gikan sa tanan nga mga sources sini. May shortfall kung kakulang nga 30 million liters a day. Ang dry spell nga gina-eksperyensya karon ang ginakabig isa ka dako nga factor sa pagpanaog sang supply. Sunod kay Soliva, dugang man diri ang mga leakages sa mga tubo. Sa kada tig-ilinit, may kasubo nga mga pagpanghangkat nga ginatubang sila. Gina-reactivate na sang prime water ang 4 ka mga wells ini para maka-augment sa ginakulang nga supply sang tubig. Masobra sa 70,000 ang konsumidor sa BACIWA Prime Water. 60 to 70% sini nagabaton sang 24/7 nga water service suno sa kay Soliva. May 40% o kung mga 28,000 ang apektado. Nagakasayuran nga may mga tion nga 16 hours lamang sila makabaton sang tubig bangod sang unstable nga supply. Lakip sa mga lugar nga apektado ang mga coastal barangays. Apektado man suno sa iya ang Barangay Takuling kag Villamonte, mga dalagko nga barangay. Padayon ang ilang mga close coordination sa Prime Water para malubad ang problema. Magsilingit nga 14 nga affected, hindi man na totally nga wala sila tubig. No others, for example, from 24 hours, may wala sila 16 hours, something mo na. Lower lang ilang ang delivery namon. Until the dry spell ends? Hopefully hindi, no? Kay subong ara kami sa we're closely coordinating with Prime Water para ma-address man ini, no? That's why
sa mga bulk water suppliers naman, we are also telling them to make to be ready, no? And on the onset naman, muna preparation includes sa mga well rehab, leak repairs para itong matubig dito mausikan. Sa number 3, Bacolod City Government magabutang na sa mga Blue Guards sa Bacolod Public Plaza. Sumugod bulan sang Hunyo. Nagapadayon na ang procurement process ng syudad sang Bacolod para sa pag-hire sang Blue Guards nga magabantay sa Bacolod City Public Plaza. Ginsiling ni City Administrator Attorney Mark Steven Mayo nga madamo na sa mga negatibo nga komento ang publiko na hanungod sa plaza, rason nga kinahanglan na nila magbutang sa pribado nga mga gwardya ang palibot sa plaza. Sandig sa kontrata, Hunyo, tubtub Disyembre sining tuig, Blue Guards na magabantay sa plaza. Sa 12 ka oras nga shift, 3 ka Blue Guards ang i-deploy kada 6 ka oras. Kaupod sini ang mga magabantay ang mga empleyado sang Toboso pagkatapos ng Police Station 1. Nagaplano man ang syudad nga magbutang man sa Blue Guard sa mga mayor pagid nga mga lugar sa Bacolod. Damlag pa, ginpayag ni Bacolod City Mayor Greg Azataya nga sa sulod sang ginakayo nga plaza nagapanago ang mga street dwellers kun adlaw rason nga hindi sila gilayon madakpan. Bangod sini, nagmando ng alkalde sa contractor sa plaza nga padasigon ang construction bangod sang tinalikdan nga tuig ini dapat nahuman kung ibase sa ilang aging kasugtan. Yes, June to December, that's our initial contract. We're finalizing the procurement process, pero definitely, hindi na JOng mabantay dira, but security guards na gidya. That is how serious we are sa pag-regular sang plaza. Kay abalo naging kami, there are very negative impression about the plaza, and we feel we have to do something about it. Sa number 2, wala sang malain sa isa ka eskwelahan kung tuyo sining nga hibaloon ang nagakatabo nga mga activity sa ilang school campus. Ini sinusakay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson nga nagpaatag nga ang iya pahayag ang dapat hibaloon ang nagakatabo sa mga school campus kasunod man sa pagbato nila sa mga impormasyon nga may nagakatabo nga recruitment gikan sa rebelding NPA para sa mga pamatanon. Nagpabutsag sang kabalaka ang Kabataan Party List sa mga pahayag sa gobernador. Kasubong lamang nga daw ginapunggan ang academic freedom o na critical thinking kag holistic development sa mga pamatanon sa mga eskwelahan. Suno sa kay Florence Guzon, ang Vice President for Visayas ng Kabataan Party List. Suno kay Lacson, iya ini nga ginarespeto ang ilang opinyon kag respetuhon man dapat nila ang opinyon sang iban. That's their personal opinion, no? Well, what is wrong with the school? That was addressed to the school administration, that they should be aware with the activities because there are informations that recruitment is going on within the school campus, no? So, what is wrong with the school administration knowing what is the activities going on for amongst the youth, no? So I respect their opinions, but they should also respect other opinions. Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. 3 ka mga bangkay sa mga napatay sa Toboso encounter ang natalana nga ipakalkal sang mga pamilya. So sa pamilya, napadala ang bangkay sa lain na pamilya. May 3 na ka mga pamilya ang nagpangabay sa Commission on Human Rights nga ipakalkal ang bangkay sang ilang mga himata nga napatay sa natabo nga enkwentro sa barangay Salamangka sa Banwa sang Toboso. Suno sa kay Commission on Human Rights Commissioner Beda Epres nga nagpangabay ang mga pamilya matapos nagwa ang resulta sa examination sa pathologist nga si Raquel Fortun kung sa diin may isa ka bangkay nga ginpadala sa lain nga pamilya. Sa ila investigasyon, sala nga bangkay ang ginpadala sa pamilya ni Errol Wendell katapos ang union nga ng mga manggagawa sa agrikultura nga nakip sa Toboso 19. Bangod sini, nag-request na ang pamilya ni Errol nga ipa-exhume ang iyang bangkay agud ilang ma-identify kung matagid man ini nila. Kasubong sini, nag-request man sang exhumation ang pamilya ni Labsky
Enostasyon nga taga sitio Tinabawan, Barangay Bugang, Toboso, kag Joros Karamihan nga taga Don Salvador Benedicto. Sa karon, ginaulat na lang sa CHR ang clearance gikan sa Toboso Municipal Health Office agud mapatuman nila ang exhumation nga ginpangabay sang 3 ka pamilya. Kung tigayon nga makalkal ang mga bangkay, magapadulong sa probinsya ang 2 ka mga doktor sa CHR kag 3 sini ka mga investigador agud matumod kung eksakto ang pag-identify sa mga militar sa mga bangkay. Dumang pa ni EPRES, yara na sa 50% ang ilang ginapatigayon nga fact-finding sa encounter site. Luyag nila nga ma-interview ang mga residente sa lugar, agud matumod ang kamatuoran sa likod sang encounter kag kung sibilyan gid man ang anong sa mga casualties nga ginapanindugan sa mga human rights advocates ka groups. Nagapanindugan ng Armed Forces of the Philippines nga armado ang tanan nga mga napatay sa enkwentro sa ginpatigayon nga press conference kay nasang aga. Dugang pa sang Army, high-powered firearms pa ang bitbit sa mga napatay. Ang mga rebelde sa ila ang may paglapas man sa international humanitarian law bangod may mga upod sila nga mga menor de edad. The reason of our investigation is meron po kasing mga conflicting claims as to the personalities ng mga namatay. Sinasabi ng iba that there are 6 civilians na na-involved dito. And that is very important na ma-highlight or malaman natin kung yung totoong pagkakakilanlan, the real identity. Because if ma-establish natin na meron po talagang involved na civilians, then that is a clear violation of the international humanitarian law. So, ongoing pa po yung investigation. Ang purpose po talaga is to interview the people from the locality, especially dun sa mga barangays na dinaanan, para ma-establish ang civilians nga po ba talaga yung 6 na ito. The presence of these firearms and combat-related equipment indicates that the individuals involved were armed and capable of engaging in hostilities. There are possible violations of the international humanitarian law for the recruitment or the use of minors in armed conflict. Overall, the Toboso encounter is a sustained counter-insurgency armed engagement involving members of the CTG supported by physical evidence and witness statements. Kaag sa good vibes, mga produkto nga proudly made in Negros ang karon sarang mabakal sa World Trade Center dira sa may Pasay City. Kung ikaw, isa ka negrense nga nakabase sa karon sa Metro Manila, kag na mismo na ang mga produkto kag pagkaon sa Negros, ini na ang tsansa nga matilawan kag mabakal ang made in Negros nga mga produkto. Nagaparang sa karon ang IFEX Philippines 2026 sa World Trade Center sa Pasay City. Na-display diri ang kaninlain nga mga produkto halin sa mga pasalubong, kag narisari nga mga pagkaon, bakadto sa mga oil. May mga produkto man halin pa sa iban nga mga probinsya. Kaina, ginbisita ni First Lady Liza Araneta Marcos ang Negros Occidental nga booth. Ang popular nga sarisa chips ni Chef May Celine Pontespinas ang Isabela ang nakalapod sa First Lady. Ang mga medium and small enterprise o kung magagmay nga mga negosyante ay natagaan sa kaygayunan nga maka-display sa ilang mga produkto dito pinagi sa bulig sa provincial government sa Negros Occidental kag Department of Trade and Industry. Pinagi sa sini nga kahiwatan ang the best of local nga tatak ni Negrense flavors ang sarang matilawan sa mga Negrense nga nakabase sa Metro Manila. Check attendance taan na isa nga live viewer subong nga hapon si Ma'am Jocelyn Luquero. Good afternoon Digicast team watching from Hong Kong. Si Carl Ferdinand Soriano maayong hapon Digicast watching gikan sa Malabon, Metro Manila. Si Romel Villanueva pa shout out kay Papa Dudes, Daping, Anali, kag Ate Ruby nga always watching the show sa Bermuda. Di ng Bermuda. Si John Randolph O. Rubin, good afternoon Digicast Negros, salamat sa updated news, more power. Si Evelyn Ismenos Suwalog, mayang hapon, Mating Gears, good afternoon Digicast Negros, good afternoon sa imo. Si Gerardo Marquez, mayang hapon Digicast Negros, sa rooming watching here in Bacolod City. Si Lini Honrado, mayang hapon, thanks sa inyong news watching from Escalante City, mayang hapon sa mga taga Escalante City. Kag sa Romel Mahilong Galyo, good PM Sir Roming, mayang hapon sa inyong katanan. Kagamuyan to, ang top 10 ng mga balita sa Negros Island Region sa buong adlaw. Tugtog sa buwas, ako si Romeo Subaldo, mayong gabi.